Ang adlaw nga nagpaway bilang tanda sang katipan sang Ginoo sa iya katawan. Tungod ini kay makita isa sa mga butang nga aton makita halin sa ginsuguran tubtub gid sa walay katapusan kun didto nakita sa ginharian sang Ginoo. Ang pagtuon subong, ang simanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review, o kung pagbusisi sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunson, nga host sa sining programa ang Pagtuon Subong. Kagako nalipay nga ari ang atong duha ka mga resource persons. Ang isa, first time pag ninyo makita ni siya. Apang ikadua, masunson na nga inyo madiparahan kag manginangin kaupod na akong diri sa sining atong programa. Okay, ako ni-introduce sa inyo ang atong bag-o nga nawong mga kauturan. Siya graduate sa atong School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, originally from San Carlos City, Negros Occidental. Siya subong part-time teacher sa atong academy diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Sir Mark Fernandez. Mark, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado. Mayong adlaw man sa imo, Pastor Montaño. Kag sa aton man nga mga followers, mayong adlaw kaninyong tanan. Yes, Mark. Thank you, Gid. Ang ikadwa na akong pakilala sa inyo, permina nato ni makita diri aton nga professor sa School of Theology, especially sa Old Testament Studies, Biblical Languages, mga kauturan, former aton din sa School of Theology, but because nga ang iyang expertise needed sa classroom, mga kauturan, iya ginbato ng classroom, full-time classroom teacher, mga kauturan, labi na gid sa Old Testament Studies, Dr. Pastor Victor Montaño. Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man Dr. Mado, kag madamong salamat sa pag-imbitar mo sa aton nga programa. Kag ginatamiyaw ko man ang aton nga mga viewers. Thank you very much for watching this program kag sa inyong nga mga prayer sa aton nga programa. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton tanan. Yes, thank you very much, gentlemen. I hope mga kauturan kanami sa aton diskasan subong ang leksyon 9, Covenant Law. Kabay pa nga ang leksyon 9, gali leksyon 8 itong ako din. Covenant sign. Okay, I'm sorry. Ang mga tanda sang pakigkatipan sang Ginoo. Apang sa hindi pa si Sir Mark magabasa sang aton sadyaran nga teksto, akon anay tamyawon i-shout out na kon ini atong mga kauturan labi na gid dira sa may Ruhas Seventh-day Adventist Church, si Sir Dan and Ma'am Dang. Okay, Delphine and family. Ang si Sir Bonbon and Julie and Newber and family. Si Sir Tam and Abe Hupida and family. Tony and Mary Canayas Sr., Donald and Hazel Martinez, kaupod sa ilang anak nga si Inday Chipi. Ang aton mga kauturan dira sa Ruas district, si Pastor and Mrs. Isler, ang aton nga district leader. Akon man ginapasalamatan ining aton mga maukod kag faithful nga mga sponsors, ang mga trinyo nga magulutod, Marlene, Anneli and Jonathan, ang mag-asawa Susan and Jet Caro, ang mga magulutod Sheila, Gina and Alex Fijidero, ang mag-asawa
Johan and Myla Susana, Joel and Rose Bangtigi, Dr. and Mrs. Aragon Jr., si Alven, upod sa iyang tiayon, kag Mr. and Mrs. Alven Estrada, kang mga Similiano sibling Dari and Dendo, Mark and Merel Mendoza. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo, including Pastor and Dr. Refendor. Kung man ginatamyaw mga kauturan, ang aton mga kauturan dira sa Kapis, Labinagid, sa kay Sir Janiel Cortis Hurulan, nga among in charge ang aton nga radyo natin, mga kauturan. Nabatian kita sa radyo natin Kulasi every 6 o'clock in the morning, Thursday, kada Wibis ang gabi. Mabatian man kita sa Inubaan, mga kauturan, radyo natin every Sabbath morning sa may Hope Channel, Hope Radio sa Southern Mindanao sa General Santos. Kaglaminigid sa aton nga Radyo Bandera kada alas 9, tubdob alas 9:40 kada Biyernes ang gabi. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Sa hindi pa mga kauturan, aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa imo sa sinig nga tion, amay namon nga balaan. Kabay pa nga balaan nga espiritu magadihon sa amon mga pangunaw kag mga tagipuson sa amon paghangop sa sining amon leksyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Sir Mark, ang aton sadsaran nga teksto pelig ko basa sa Exodus 31 versikulo 16. Okay, nagasiling. Busa bantayan sang katawhan sang Israel ang inugpahuway sa pagtuman sang inugpahuway sa bugos nilang mga kaliwatan, subong nga katipan nga dayon. Amen. Yes. Look back, Sir Mark. Covenant sign. Kag iti hindi naton malipod nga ini adlaw nga inugpahuway. Isa sang ang aton nga leksyon naga-introduce nga ang ini nga sign, ini nga tanda Sabado, adlaw inugpahuway. Daw isa ka lansang. Kung magsiling kita lansang, nga nalansang sa isa ka kahoy, there is the idea of permanence. Nalansang mo na, sa aton patapos na. Permanente na. That's the meaning, isa sa mga meaning of the idea of lansang, permanence. Yes, Doc Vic, ano pa yung nakita sa aton intro? Mayo nga pagkasaysay sang aton nga sang writer sang Sabbath School kay nagamit siya sang metaphor sang lansang. Amo na ang ginhambal nga may ara sang permanence kag basa man nato ni it is ang Sabbath, it is a perpetual sign. Yes. So pero mintig na siya pagsugod sa ano magapadayon. So aside from that ang aton nga lesson nagahambal man nga ining metaphor sang lansang, every time mag-aabot ang Sabbath, it reattaches us to daw ma-reattach kita sa Ginoo nga nagtugas sining adlaw nga nagpahuway. Kay every time mag-abot ning adlaw, we are refreshed, we mahinumduman ta siyang nagtugas sa aton, kag nakatag sang blessing sa aton. So maayo man ni siya nga I like the metaphor. Sir Mark, anong imo madugang sa aton? So amo na pastor no, ang adlaw nga igpapahulay, this is permanent. Sa aton nga teksto kagaina pastor nga ginbasa ta, perpetual. Butsing ganon pastor, when we say perpetual, endless. So butsing ganon pastor, ang adlaw nga igpapahulay, halin nga gin-establish ang Ginoo sa Garden of Eden, wala inising katapusan bisan pa dito sa bagong nga langit. Yes. Kag sa bagong The same, Sir Mark, as God as perpetual, eternal. Okay. Sa sini nga simana mga kauturan, may mga palamangkutanon nga aton sabton. Okay. Ano kag diin ang kamunuan sang adlaw nga inugpahuway? Ikadua, ano ang ebidensya nga ang adlaw nga inugpahuway o kung ang adlaw nga Sabado ara na sa wala pa ang Sinai. Iti klaro kayo nga ginhatag ang adlaw nga inugpahuway dito sa Sinai. Reminded, okay? Nga ang Sabado gid
ang ginpili sa Ginoo nga mangintanda. Of all the other things, tani baka lang o kon bato as a sign, pero nga ang Sabado. So, ini mga kauturan, nga mga major nga mga palamangkotanon, amo ni ang aton tilawan Sabat sa sini nga adlaw. Ngayon nagpahoy. Ari kita sa Sunday. Origin. Okay. Diin gid naghalin, Pastor B. Kay Professor Manggid ka, Pastor, sa Old Testament. Yes. Can you please explain to us the origin of the Sabbath? Kung atong tanawon ang Old Testament, mabasa naton diri sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 2, pakadto sa 3. Ang origin sang Sabbath. Actually, makita naton dira ang verb nga Shabbat. Shabbat. But it is not the noun. Ang noun amo ni ang Shabbat. No, Shabbat. Makita naton ang verb ni. And it talks about rest. Doc. Bisan pa hindi nato mabasa ang noun nga Sabbath, ang idea sang rest nagapahibalo sa aton nga ang gina-means ni amo ang Sabbath nga aton nga ginabantayan. Kag mahibalaan naton ang Sabat sini kung aton basahon, padayon basahon ang Biblia, kay ang Biblia nagasuportar man sa sinang teksto. Dito naton makitaan sa Exodus sa Exodus nato or sa Exodus 16 makita naton dito ang more pagid nga light about the Sabbath. Yes. Thank you mga kauturan. Sir Mark, may can contribute. Okay. Adunay mga pagtulunan, Pastor, no, naghambal sila nga ang adlaw nga igpapahulay is an old Jewish tradition. So they would say nga ang adlaw ining Old Covenant ginhatag kay Moses. So naghambal sila nga the Sabbath was not created for the Gentiles, it's only for the Jew. Well, in fact, ang aton nga lesson, it's very clear, Pastor, nga ang adlaw nga igpapahulay, it's already existed before pa sa Sinai. So that is for everybody, Pastor. Yeah. Before pa sa pagpili kay Abraham nga mo ang ginikanan sa mga Hudiyo, ang Sabbath ara na daan. Yes, ara na gid, Pastor. Yeah. May isa ka pamangkot, Pastor. Nga ang Ginoong why God rested on the Sabbath. Kinanglan bala siya mag-rest kay ti Diyos man siya, kapoy gid bala siya, nga nagpahuway siya. Or for what intention and for what purpose? Why God rested on the seventh day, the Sabbath? Maayo ini nga pamangkot, Pastor. Kung aton hibaluan nga nagrest ang Ginoo hindi tungod kay siya ging kapoy kay hindi gid man kapuyon ang Ginoo. The reason why God rested on Sabbath is He wanted to, though may ara bala sang ginatawag nga the feeling of delight in on God's part, nga sa tapos niya panugam nakita niya ang gitugan niya, it was very good, no, wala gid sang dagta, wag gid sang problema kag nakita niya nga he was so delighted during this time, and that's the reason why he rested. And another reason is that ang Ginoo luyag niya tagaan kita sang ihemplo. By resting on Sabbath we to need rest so that we can enjoy also the refreshing influence of the Sabbath and also the blessedness of the Sabbath. Kay ang ginhimo sang Ginoo, he rested, he blessed, and he sanctified the Sabbath. So hindi nga mga butang aton man maangkon every time we have this, we keep the Sabbath. Yeah. Kanami mga kauturan sa Sabat ni Pastor Montaño, yung mga kauturan amo na yung perming nga ginapamangkot. Ginkapoy bala ang Ginoo nga nagpaway siya sa ikapitong nga adlaw. The answer is no. Wala nakapoy ang Ginoo kay wala gina siya ginakakapoy kay Dios siya mo. Hindi siya tao pareho sa aton. But ang Sabat ni Pastor Montaño, and I hope you are satisfied. Number 1 is for example. And number 2, of course, God would like to celebrate. Yes. Yeah. The goodness, the brightness, the splendor of the world, of the earth that He created. Yes, Sir Mark. Gusto lang ko magdugang sa ginhambal ni Doc Montaño, Pastor, nga ang adlong igpapahulay is hindi sing ganun nga ang Diyos nagpahulay, it's because nakapuyan siya. So isa sa mga purpose, it's because as an example sa tanan nga mga katawhan. So it means, Pastor, nga sulod gali sa unong kaadlaw kita maghimo
mag-ubra ta sa aton nga mga olobrahon. But sa ikapito nga adlaw, kay amoy nang adlaw nga ginpahulayan sang Ginoo, kita man magpahulay. It means dili kita slaves. Kung kita yung mag-aubra gihapon sa adlaw nga ikapito, it means slaves kita sa aton nga obra, slave kita sa pangwarta. So amo ina nga ang Dios naghatag gid sang adlaw nga ipapahulay nga kita man magpahulay. Yes, kanami sa punto ni Sir Mark, mga kauturan, nga kung hindi kita magpahuway, it means nga ulipon kita sang aton kinahanglanon. Nga kung hindi kita magpaulipon, daw hindi kita mabuhi. But God has shown us that indeed, bisan wala kita, mabuhi lang kita gyapon, provided nga we have to respect what He directed to us. Sa isa pagid, mga kauturan, nga Pastor luwas sa ehemplo nga tigitigaan niya kita ehemplo nga we have to take our rest physically, mga kauturan, kinahanglan kita paway. Ang makinaga ni Pastor ka paway pa nga wala na sa pero ang isa pagid, mga kauturan, nga isa ka importante, God sang pag-una gid nga adlaw nga nagpaway, when God celebrated the creation, He celebrated it with the creation. Yes. So po di adan kag na iba na kung ikaw mag-celebrate nga ikaw lang salipay ka. That's why mag-celebrate kita kapag imbitar kita. Come everybody, let's celebrate of this. Na kay kung ikaw lang isa mag-celebrate, why get the meal? That's why God wanted the creation, Adam and Eve and the animals and the rest, to celebrate. So ang punto dira is fellowship. Nga they would like to have one fellowship. Sir Mark, ikaw akon pamangkutuna. Yes, Pastor. Is the Sabbath is there? I mean, ang adlaw lang yung nagpaway ara na sa wala pa ang Sinai. Yes, Pastor. Klaro gid kayo na sa ginbasa na to kagaina. Diha sa creation account sa 7 pa lang kaadlaw ang kalibutan, Pastor, ang Dios na nagpahulay sa ikapitong adlaw. Kag aton gindiskusan kagaina nga adunay 3 ka butang ang ginhimo sa Dios. Sulod sa adlaw nga ikapito among ginpahulayan, ginpakabalaan kag iya nga ginpanalanginan. So meaning, before pa sa Sinai, the Sabbath is already existed, Pastor. Yeah. Salamat, Mark. Ang isa, Pastor, nga ebidensya nga sa wala pang Sinai ara ng Sabado is ang mana. Hindi kayang pag-ulan sang mana to una to yasang sa Sinai mo pila pa ka tuig nga iti 40 kadlaw nga sila ara sa sulod sang kahanayakan. Yes. Can you please explain a little bit, Pastor, about this business of Sinai? Ining existence of the Sabbath prior to Sinai, permi ni siya ginakonektar sang aton nga mga kaibigan ng aton nga mga kakilala dala nga ang Sabbath isa ini ka institusyon nga gintugan ni Moses ara sa commandment apang kung aton tanawon na prior to the giving of the commandments, ara na ang Sabbath. Yeah. Ara na ang Sabbath. Nga ang ginalink nila diri kay bangod nagapati sila nga ang adlaw papahuay yara sa daan nga katipan kag maghambal gani kita daan nga katipan ning daan nga katipan nga ang kasuguan balang nga hatag sang Ginoo sa kay Moses daan nga katipan kag ginwala na ini sang Dios. Apang wala kita nagapati sa sining nga pagtuon nagapati kita nga ang adlaw nga pahulay yara na sa wala pa ginhatag ang kasuguan ng isang 10 commandments. Yeah. Pinaagi sa experience sa mana example, mana history. Correct, mga kauturan. Kanami gid sang punto ni Pastor Montaño. Mga kauturan aton dumdumon nga tuod man damo sa nasiling remember sang dito na sa 10 commandments sa Sinai na, pero ang konsepto of keeping the Sabbath has been there already. Kay ti ginano sila mo mag-ulan ang mana, okay, pag-ulan sang mana, Biyernes doble ang inyong kwahon, kay sa adlaw nga nagpahuway wala na sa ulan. Sa aton pa ara na the Jew, ang mga Hudiyo, ang mga Israelinon, ara na sa ila konsepto. The only thing, sang dito sila sa may Ehipto, they don't have the privilege
to practice it. Kaya ti ulipon sila mo. Kung ulipon ka, limitado ang imo nga kwan. Yes, Sir Mark, ano imo punto? Okay. As diris pastor, nakita po nako ang concept of preparation bala pastor. Iya na. No, halin sa unang adlaw ang Ginoo nagpaulan sila sang mana, halin sa unang adlaw ikalima adlaw, you have to gather just enough sa sinang adlaw. But during sa ikaanom nga adlaw, hambal ng Ginoo, you have to gather twice as much. Kaysa ikapito nga adlaw, sa dason nga adlaw, wala na ang mana. So the concept of preparation, amo man na bala pastor sa aton nga sa Friday na kita ga prepare. Kaysa adlaw nga ipapahulay adlaw ina nga kita magsimba. So as much as possible, dapat aga pag kita sa simbahan. Because Sabbath is time for God, not time for business. So, the concept sa okay. ginatawag Kanami isang na punto ni Sir Markman, mga kauturan. Nga ang Sabado, ara na yan sa wala pa ang pulo kasugo, sa wala pa ang concept sang adlaw nga inugpahuway, nga gin-remind sang Ginoo sa pinagi kay Moses. Yes, Doc. Ato makita diri sa man experience ang konsepto bala sang sanctity of the Sabbath. Kung basahon naton before sang Exodus 16, before sina wala kita makita sang sugo mo. Way sang kasuguan nga naghambal nga pakabalaanon, bantayan mo ang adlaw inugpahoy. Way sang sugo. Di naton makita kung if we trace back, makita naton dito sa Genesis kapitulo 2 gid. Although hindi sugo ang Genesis kay it's a narrative, istorya na siya. Apang nagahatag ini sa aton sang ideya nga Sabbath was already an institution that need to be followed, to be sanctified. Pagkabalaan kag i-observe. Pastor Vic, Doc Vic, nga ang of all the signs Sabado ang gingamit sang Ginoo nga mangin tanda sang iyang katipan. Agreement between him and his people. Before that, Pastor, may ara sang mga tanda naman mo. Pag mahambal kita tanda, outward signs na siya. Mga nagapahibalo sa aton kung ano ang importante nga butang. So before ang Sabbath, may ara na nga sign man nga gingamit ang Ginoo, ang rainbow, a sign of the covenant. Perpetual covenant maghihapon na siya. Rainbow. Nga sa diin, makita naton nga ang Ginoo naghatag sining senyales. Because ang purpose nila is it's for God to preserve the life of the people. Gani hindi niya siya liwat magahatag sang anaw, no? Kung aton tan-awon man sa another sign nga ginhatag sang Biblia amo ang circumcision. Ang circumcision, it's another sign. Nga sa diin kung aton bantayan ining circumcision, nasandig man ni sa promesa sang Ginoo nga pinaagi sa kaliwat ni Abraham iyang bindusyonan ang mga katawhan. So there is a blessing, promised blessing. So makita nato ang Ginoo wants to preserve life through the rainbow sign. Kag sa circumcision, God will bless the people. Kag ang adlaw nga nagpahuway, makitaan man naton nga it's also a sign of God's ang atong leksyon naghambal a sign of redemption. A sign of redemption. Imagine bala pastor kung ano nga practical lang nga sign sa anong ka adlaw bala baka ka trabaho. Baka ka trabaho so pag kuan sa ikapitulo baka ka mangyapon. So pagpahuway mo sang adlaw inog pahuway, so it's a sign of na redeem ka bala sa imo sa practical lang nga daw nabalik liwat bala mo na nagbalik liwat nga I am refreshed. Actually amuni ang tinutuyo gid sa Ginoo. Ang will gid sa Ginoo is for us nga maka-experience sa kita sang blessing sa iya. We experience redemption from him. Kag amuni ang tinutuyo sang Ginoo kung nga aman ginhatag niya ang rainbow, ginhatag niya ang circumcision, kag amo man ang adlaw nga inog pala gusto sang Ginoo nga ma-refresh kita. And then by keeping the Sabbath and entering into fellowship with God, mabatyagan man naton ang relational aspect value sang Sabbath because we are having fellowship with our brothers and sisters sa pag-worship, pagsimba sa aton nga Dios. Yes, mga kauturan ka namin igid. Okay, si Pastor
Montaño nag-explicar nga damo man gali isang sign mga kauturan. Pero ang pinaka-importante diri sa Sabat, ang pinaka-special sa Sabat, ang rainbow, pastor, na eternal sign man na siya, no? Okay, makita man naton bisan sa langit rainbow, makita man naton. Kung dito nakita, makita man naton ng rainbow. Si Juan sang dito siya sa langit nga nibitar siya, pinagi siya espiritu sa babaw sang trono sang kordero, may rainbow. Yes. But the point, mga kauturan, about the Sabbath is luwas nga sign siya. Sa aton kay nga leksyon sa Sunday, it's also a fellowship. That ang katawhan lang sa Ginoo, amo ang maka-enjoy sinimo. Mangkot sa akon, pastor, nga ang naway kamuya trabaho kung Sabado, nga ang gasimba kamo kung Sabado. Silang ko, it is a sign between God and His people. Ti kami nga kikatawan sa Ginoo nga simba, mapaway kami Sabado. Ti wala man niya ginapilit niya ang wala gapahuway, kay most likely hindi sila katawan sa Ginoo. Oh, but if you are God's people, you have to keep the Sabbath because it is a sign of His covenant for His para lang sa iya katawhan. Yes, Sir Mark. Amo na pastor no, ang adlong ipapahulay isa ini ka timaan nga siya ang aton nga Dios nga nagtuga kag kita nga iya nga mga katawhan. Amo na bala pastor sa ginhambal mo kagay na nga ang adlaw nga ipapahulay, it's also a day of fellowship. Yeah. Kag at the same time pastor, it is also ownership. Di same bala pastor kung may manok ka nga gusto ka nga hindi ihawon sa piyak nga balay, butangan mo sa sang tanda para hindi pag-ihawon. So I believe pastor nga according man sa aton nga lesson kag sa bala nga kasulatan nga adlaw nga ipapahulay is a sign between sang Ginoo kag kita nga iya nga mga katawhan. Yes. Pastor, way nakikita isang panahon. Sa aton Wednesday, a sign of sanctification. You mentioned about sign of redemption. Okay. Ano ni Pastor ang sanctification? And if you can explain a little bit about redemption as well. That the Sabbath is a sign of sanctification. Ining sign as a sanctification, makita naton ni sa Exodus Kapitulo 31, versikulo 13, Pastor. Ang Wednesday lesson, naghahambal diri nga ang Sabbath, gin hatag sang Ginoo sa iyang mga katawhan, that you may know that I, the Lord, sanctify you. Ang sanctification is it's a declaration of God, Doc, nga he wanted his people to be holy as God the Lord is holy person. He wanted that his character will also be the character of his people. That's why he gives the Sabbath as a sign of his sanctification, because every time sa kada panahon nga kita nagabantay sang Sabbath, ang Ginoo naga-separate sa, He is making us holy, separating us as a peculiar and holy people. Yeah. Mga kauturan, sanctification and redemption, daw pareho lang na sila, though they have different theological impact. Pero mga kauturan, dumdumon tablang sa practical lang gid, Doc Vic, Sir Mark, sa practical lang gid kanami ako nadlaw nga sa Baduya kay bisan ano sa aton ka pobre, ano sa aton ka simple sa aton nga ano ni nga pangabuhi sa Baduya ga sok-sok kita sang nami nga ano ya. And then we become holy, nagapakabalaan kita nga at least sa isa ka semana may isa ka adlaw nga daw panahon lang nga inog pangamuyo, bilog nga adlaw panahon nga inog kadto sa simbahan, panahon nga wala ka sang ginahon ng iban, ang imo lang gid nga pagsimba. And that's what the meaning of sanctification, ang pagpakabalaan. May ara ko idugang, Pastor, ining kung aton tanawon ang ining sanctification, I the Lord sanctify you. Sa original bala ni Pastor, it's a causative PL na siya, intensive ni siya. Masabihin ang translation sini nga he caused us to be the means of sanctification. Ang unang kahulugan sina nga kita mismo mahimo kita nga dalan or alagyan sang pagpakamaayo sang Ginoo. So ara dira ang ginatawag nga ang missional site sang Sabbath, Pastor. Ang missional site nga kinahanglan gamito naton ini sa paghatag man sang misyon naton nga ang iban man nga hindi katawan sa Ginoo mahimo man nga pakabalaanon man pinaagi sa pagbantay man sang adlaw. Yeah. Okay, Sir Mark. Okay.
gusto gamay lang, Pastor, gusto ko kang dugang. No, ang adlaw ipapahulay is also a sign of sanctification. It signifies nga ang Dios amo ang nag-sanctify sa aton. No? Ang Dios ang mo ang nag-sanctify sa aton. Yeah. Ang nagpakabalaan sa atong mga kauturan nga kanami bala ba nga sa adlaw nga Sabado, okay, wala man ko ga pakamino sa iban nga mga reliyon. Pero tapos nila simbaya, amo lamang gyapon o the life is just the same, panindahan, negosyo, so forth and on. But the Sabbath, kita yung mga Adventista, we complete the Sabbath as a really a peculiar, different. So, daw kanami balas ng ginatuwag nga sanctification. Why nakita panahon, Pastor, I'm sorry, remembering the Sabbath and your last word, Pastor. Amo niyang sugo sang Ginoo sa aton, Pastor. We need to kinahanglan aton nga hidumdumon ang hinumdumon permi ang adlaw papulay kay amo ni ang perpetual sign sang Ginoo. Yes. Ang aton nga relasyon sang Ginoo pinaagi sa pagbantay naton sa adlaw nga nagpahulay. Daw nagahambal ini siya sa akon, Pastor, nga may commitment ang Ginoo gali sa akon. Because kung maghambal kita covenant, it is usually ang una nga translation sang pag-intindi, paghangop naton sang covenant is it's about His will, God's will. Will and testament bala, Pastor, no? Ano gid bala ang will sang Ginoo sa aton? Ang will gid sang Ginoo in creating us, and that's the one thing nga aman ginhimo ang Sabbath is for us to experience the blessing from the Lord. Gusto gid sang Ginoo ang welfare gid naton nga maging maayo ma-experience yan na pinaagi sa iyang bulig. Kag amo ni ang will sang Ginoo. Every time we remember the Sabbath, mahinumduman ko pirmi nga kanami sang Ginoo. Gusto gid niya, luya gid niya nga ako makahibalo sang iya nga commitment, and that commitment is a wholehearted commitment, soul with heart nga commitment sa Ginoo. Ibisan pa nga ginhatag niya ang even though he commit himself dying on the cross of Calvary para lang maka-experience kita sining blessings nga intended sa Ginoo para sa aton, Pastor. Yes, Pastor. Nadumduman ko, Pastor, bala nga ang mga hari sa una, hindi kakadto ang isa ka tao sa tubangan sang hari kung hindi siya mag-ilis, kung hindi siya mapreparar, kung hindi siya mangintakos nga magatubang sa hari. So, daw muna ako nakita, Pastor, nga ang Ginoo hari di makadto kita sa iya labi na gid sa ang adlaw nga nagpaydo among nagapakatakos sa aton, make us worthy to be with God. Kag kanami sa imong punto is about commitment. But before that, Sir Mark, last word nimo. Okay. So atong nabaluan nga ining adlaw nga igpapahulay nga gin-establish sang Ginoo halin pa sa Garden of Eden, our moral obligation, Pastor, no, sa pagtuman sang ining adlaw nga ipapahulay will not dili lamang diri sa kalibutan, bisan pa dito sa langit kag sa bag-o nga duta nga prepara sa Ginoo sa aton. Mga kauturan, akon hulamon ang word ni Pastor, commitment. Nga ang Ginoo is committed to be with us, mga kauturan. God is committed that one day we will be there in heaven. Kag isa sang iyang mga talandaan nga siya committed sa aton kaluwasan is for us to observe the Sabbath. Because the Sabbath is a sign, isa katanda sang katawhan sang pakig-committed, sang pakig-commitment, kag sang pakig-agreement, covenant of God sa aton mga kauturan. Let's avail of the Sabbath. And one day, we will be there with God throughout eternity. Akon pagabayon si Pastor Montaño sa pagduko sa atong mga ulo. Magapangamuyo kita. Madamo gid nga salamat, Ginoo, sining imo nga promisa kag commitment sa amon. Kag ini imo nga ginsilyuhan pinaagi sang kinabuhi sa imo nga bugtong anak nga si Jesus, pinaagi sa iya nga dugo. Amon hibaluan nga palangga nimo ang imo nga mga katawhan. Gani Ginoo, every time nga kami bantay sang adlaw nga inyong pahulay, ginapahanumdum nimo sa amon, Ginoo, nga palangga nimo kami. Kag madamo nga salamat, Ginoo,
sining pagpalangga nga ginapakita nimo sa amon Ginoo. Luyag nimo nga kami maka-experience sang imo nga pagpakamaayo gani ginhatag nimo sa amon ining adlaw nga pahulay nga tanda sang imo nga covenant relationship sa amon Ginoo. Gani ginadayaw ka namon, ginapasalamatan ka namon bangod sa imo nga dako nga gugma, kaluoy kag kaayo sa imo nga katawhan bisan pa kami Ginoo padayon nga naga-rebel batok sa imo. Patawara kami Ginoo sa amon nga kasaypanan. Kag buligi kami Ginoo. Pinaagi sa dugo sa amon manluluwas nga Ginoong Hesus nga mahugasan ang amon nga mga kasalanan. Agod kami mangintakos nga pagadawaton nimo dira sa puloy ang langit nun nga ginandam nimo para sa amon. Madamo nga salamat sa pagbendisyon nimo Ginoo sa amon nga mga viewers sa sini nga programa. Kabay pa ikaw maayo sa ila Ginoo. Kag madamo nga salamat sa pagsabat nimo sa aming pangamuyo. Sa ngalan ni Hesus kami nagaampo. Amen. Amen.